Lapu-Lapu fingerlings gigin pambuyan sa Iloilo River nagalin sa personal nga donasyon ni Mayor Jerry Treñas. Programa sa pag-amlig sang suba nagapadayon. 1,200 lapu-lapu fingerlings ang panibago nga ginbuyan sa Iloilo River. Sa bulig sang Iloilo City Agriculturist Office, natigayon ang fish dispersal sang mga isda. Personal nga donasyon ni Mayor Jerry Treñas ang mga lapu-lapu fingerlings sa pagpati nga dako ang mabulig sini sa pagbuhi sang suba. I think the 52,000 na butang ko, nga personal ko, kaya, together with other sectors, like sa More Power, abing nagbulig sa aton to sa 730 man ka seedling, fish fingerlings, nga, bulgan ang ilaya, kita yan nagbutang 1,002 nga fingerlings nga lapu-lapu. No? Dugang pa sang alkalde, nagakadapat nga mangintayuyon ang mga proyekto para sa Iloilo River para padayon man nga magbunga ang kayuhan sa suba. Nahibaluan, masulod na sa isa ka dekada ang mga proyekto ni Mayor Treñas sa Iloilo River para ini ang maamligan kag mabuhi. Sa mga nagliligad nga bulan, nakabenepisyo na ang mga Ilonggo nga nagapamunit sa suba bangod sang ila mga hulik. We want that to go on, sige-sige ta kada tuig nga butang kita. Because we want the Iloilo River to be sustainable. Pamatuod lamang ini nga sa mga tinuig nga paghatag sang proteksyon sa Iloilo River nang insource na ini sang pagkaon para sa mga Ilonggo. Sa nagligad nga bulan, nagdonar man sang fingerlings ang More Power nga ginbuyan sa Iloilo River. Dako ang nabulig sang public-private partnership para sa pag-amlig sang suba. Humalin sa pagtinlo sini sa mga illegal settlers pakadto sa dredging nga ginhimo. Nagapadayon man ang regular nga clean-up para mapabilin ang pagtinlo sa suba. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. 37 ka mga vendor sa Iloilo Terminal Market, ginkalipay ang pag-award sa ila sang market stalls. 15 katuig na nga naganegosyo si Maricel sa peripheral area sang Iloilo Terminal Market. Kaangay sang iban pa nga mga vendors, dako ang nabulig sang merkado sa ila, ilabi na sa pag-eskwela sang ila mga kabataan. Gani, ginkalipay gid sini ang pag-award sa iya sang market stall matapos ang malawig nga tinuig. Nalipay kami kay simpre ginhatag sa amon ni dako ng opportunity. Suno sa Local Economic Enterprise Office, sila ang mga daan na nga vendors apang wala sang ginauyatan nga papeles sa ila mga pwesto. 37 ka mga stall owners ang pauna nga gin-award kag madugangan pa kung matapos ang ila mga rekisito. Sila ang mga arat nga daan nga stallholders, bona fide sila, legit nga naka-comply sa aton nga mga requirements. Actually, na-adjudicate ni siya way back 2014. Wala lang ma-award sa ila. So this is the first time nga gin-award sa ila. Suno kay Mayor Jerry Treñas, pauna pa lang ini sa kapin 1,000 nga mga stall owners bangod sang dako nga proyekto nga himuon sa merkado. Siguro ta na ang awarding subong kay tibalaan mo may ara kita da nga private-public partnership. May ara na interesado dira ang SM and kung madayon ina ang ila nga lugar kay uhon ina balik man japon sila kag ang management sang ground floor ibilin man japon sa city government ang pagpasaka sang ilang rates ang pag-award kung sino amo man japon, and we want to already make the award para nga masigurado kita kung sino ang mabalalik dira mag-abot ang aton nga pagkayo sa ini nga mga markets. Ang pag-award sang stall sa mga vendors ang magapasiguro sang permanente nga palangabuhian ilabi na sa mga magagmay nga mga negosyante nga yara sa merkado. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol.